monitors sa sini nga frequency. Good morning kay sa inyo. Sa inyo da nga bugos nga family circle sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay may nga aga gid. Sa sini nga aga, tudo-tuduhin nyo lang ang inyo nga mga monitor dira na para nga samtang may gina ubra kamo dira, no? Makabati kamo sa pulong sang Dios sa sini nga aga, no? Kay wala kita sharing sa nasiling na kagina, wala kita sang sharing subong aga. Hasta ni sa kwan, sugod ni subong adlaw, hasta ni sa 16, no? May 16 kay pag 17 amo nang aton nga anniversary. Sugod sini nga pizza 1 sa Mayo. Hasta sa 16 ang mga controller lang ni, no? Ang makontrol lang kada aga amo lang ang ma-expound sang burst, no? Bilang ang purpose nga ini amo ning ginsuggest ko sang una nga mahimo ang ining nga hilikoton kay sang una hindi pa daw nahuya pa bala kita, no? Number 1 gid nahuya pa kita mag-share sa pulong sang Dios, no? So, untis ko gali magbadayon, ginatamyaw ko anay nga aton nga mga viewers dira sa Facebook Live, no? Kaga sa aton nga mga viewers da, good morning gid, no? Sa inyo tanan-tanan, kabay pa nga Ginoo gid ang magapakamayo sa aton tanan-tanan subong aga. Padayon lang kamo da sa pag-monitor, ha? So, amo na, ang purpose ko nga ang may special way kita, ang control ang nagadala sang pulong sa Ginoo siya ang maga-expound. Inatungod ang purpose para nga mahanas kita, madula ang kahuya naton sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Kati sang una, pag start sining ministry, may mga controllers nga daw nahuya pa bla kag bisan ako mismo, no? Bisan ako mismo daw nahuya ako ya kag magwali ko na yan, mag-share ko na yan, bisan nag-share lang ko gani. Gakuan pa na, ga-vibrate pa na akon nga audio, ang akon nga tingog, kay daw nakulbaan ko bala. Kay basin ko basi sala ni nga akon ni hambal bala o kun basi kon gakabalaka ko bala nga basi kon ina balang ang akon nga ginahambal do hindi amo na so ini ginsuggest ko ni nga may special week kita dapat, no? Nga before sang aton nga anniversary para nga diri kita mahanas, diri kita mahasa. Pareho bla sang mga pastor bla, no? Ginaeskuylahan man na nila. Abi nyo basta-basta ka lang magwali sa pulong sang Dios. Ginaeskuylahan lang gatuon na sila, no? Gatuon tapos naga-practice na sila, gatubang na sila sa tawo para nga dira bala matistingan kon paano ka magwali, paano ka mag-share sa pulong sa Ginoo sa tubangan sa kadam-an nga tawo na amo man nga aton diri nga bisan ari lang kita sa radyo tungod sa kabag-o naton nga ginahimo ini inang dabatsa kita kulba, no? Pero ti subong kanami kay wala na sang naga-vibrate ang tingog diri, no? But silingon nga daw na namian na gid maghambal sa pulong sang Dios, no? Ang aton nga mga babay hindi ka lang sa una puro lang kita pamuyayaw, puro lang kita yan mga bad words ang nagagawa sa aton baba subong kada aga daw nahanas na kita nga daw nahasa na kita nga daw ginapangita na gani sa aton nga kaugalingon ang pag-share sa pulong sang Ginoo pagbugtaw naton kada aga, no? Amo nang purpose kon nga may special week kita. So diri kita ginahasa, diri kita gatuon nga kung paano kita mag-share sa pulong sa Ginoo bisan pa sa aton nga mga pamilya, sa aton nga mga friends, no? Ako sang una hindi ko sanay sa amo sini, no? Nahuya ko gani makigistorya sa customer about sa Biblia, pero subong tungod sa kaayos ang Ginoo sa akon kabuhi nga ako man mismo ginbalik ko man sa iyang tanan-tanan nga gintugyan ko man sa iyang akon kabuhi subong gaistoryan ako sa client, no? Gaistoryan ako sa akon nga mga customer, gasiranay na kami nga duha, no? Di wala na ko yan nahuya, no? Wala na ko yan mahuya mag-share sa pulong sa Ginoo kay hambal sa Ginoo ang nagapadayon amo lang maluwas ti kita dire padayon kita, na sa piyak sining mga kadamo na sa mga trahedya nga nagakalatabo subong, na so amo lang akon nga pag may ma-share man na yang mga control sa sunod nga mga inadlaw. So amo nang akon nga ma-share sa inyo subong aga kon nga may
special week kita before sa aton anniversary, no? So sa pagpadayon naton, yata ko anay ang tion sa kay sister sa pagita sa pagbasa sa aton nga bersikulo after sini ginapangabay ko man ang tanan sa pagpangamuyo, no? Ululupod kita nga itugyan naton ng aton kaugalingon sa Ginoo sa bungaga. After sini nga mabasa ni sister sa pagita ang aton nga bersikulo. Sige. Good morning sa tanan. Magabasa kita sa aton nga verse nga aton ginkuha sa nahaunang Korinto chapter 10 verses 33. Nga nagasiling, sunda lang bala ninyo ang akon ginahimo. Pero may ako nagapangita sang paagi nga mabuligan ko ang tanan nga tawo sa tanan kong ginahimo. Wala ako nagapangita sang akon kaugalingon nga kaayuhan, kundi ang kaayuhan sa iban, agud maluwas sila. Amen. So kanami sa sining bersikulo kag magapangamuyo kita nay before kita expound sa sining bersikulo. Amay namon nga balaan Ginoo tagya sa amon kabuhi Ginoo nagapasalamat kami sa imo sining aga. Salamat Ginoo sa pagbantay mo sa amon katulugon ako sa di nakabuktaw kami subong. Kag salamat man Ginoo sa imo kaayo paagi sa pagbugay sang grasya para sa amon nga mga gamit kada adlaw, sa amon nga ginakaon, sa amon nga ginainom Ginoo. Salamat gid kag salamat man sa mga income namon adlaw-adlaw nga kung sa din magamit namon sa amon nga pagpangabuhi. Salamat man Ginoo sa paghatag mo proteksyon sa amon sa piyak sang mga nagakalatabo subong nga mga kalamidad Ginoo. Salamat kay wala mo kami ginpabayan. Hindi kami involved sa kung ano man nga mga kalamidad nga na or mga trahedya nga nagakalatabo Ginoo. Salamat gid sa imo kag kabay pa nga ikaw gid ang magaupod sa amon sa bungaga. Sa pag-share sang imo mga pulong Ginoo sa amon kauturan kabay pa nga ini nga pulong magpabilin sa amon tagipusoon ka panghuna-una Ginoo. Upti kami subong aga bisan pa ang view subong sa Facebook naton kabay pa Ginoo nga ikaw gid ang magapakamayo i-bless man sila kag bisan pang mga modulators sa sining frequency nga naga-monitor subong sa aton i-bless man sila Ginoo sa ila panimalay upod ang ila nga bugos nga pamilya Ginoo i-bless man sila kag gabay nga ikaw man ang magapakigupod sa amon sa pamilya kag sa tanan-tanan nga mga kaanakan nimo Ginoo kabay nga ikaw gid ang magapanghikot kagabay pa nga updan mo kami sa matapos ini nga programa nga wala sang sablag hindi namon ini kaya kung wala ka sa amon gani sa imo namon ini ginatugyan ng tanan ini nga amon nga pangamuyo kag ginatugyan namon sa imo sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon manuluwas. Amen. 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 So padayon kita sa aton nga ginatun-an subong aga nga bersikulo, no. Actually nga ako nga verse ang nagligad nga ginpa-post nga dalalon ko. Inang ginayo ko si Ma'am Big Girl nga kung pwede ko maislan kay siling ko daw kanami gid sang sining nga bersikulo nga akon bala na nabasahan bala, no. Ti siling ko Ma'am pwede ko maislan ti si ambali Ma'am Big Girl pwede gid, no. So maning aton nga verse subong nga pagapamalandungan. Ang aton nga verse nga ginkuha naton sa nahaunang Korinto bersikulo 10 chapter 10 verse 33, no. Hambal diri basahon to sa liwat para mangin klaro sa tanan. Sunda lang bala ninyo ang akon ginahimo. Pero may ako nagapangita sang paagi nga mabuligan ko ang tanan nga tawo sa tanan ko nga ginahimo. Wala ako nagapangita sang akon kaugalingon nga kaayuhan, kundi ang kaayuhan sa iban, agud maluwas sila. So karami nami sa sining mensahe sa Ginoo para sa aton. Nga gusto sang Ginoo sundo naton siya, no? Sundo naton sa hindi naton pagpanumdumon lang ang aton kaugalingon. Kundi nga panumdumon taman ang iban. Amo ning gusto sa Ginoo nga matabo sa aton kabuhi.
Kay siya gani mismo nga Dios, wala saya naga panumdom sang para lang sa iya. Kundi ginapanumdom niya gid kita tanan nga mga katawhan para nga maluwas kita. So kung nami sang puno sang Dios, no, kanami sang ini nga bersikulo bala, kun ato lang ibatunon, pukawon niya gid niya aton niya nga tagipusoon niya kag panguna-una niya. Nga amo ni gali iya kaaluan sang aton Dios, no? Ang aton Dios, ano ba lang ang iya nga pagpalangga sa aton? Ti una, gin padala niya, no, ang iya bugtong nga anak para sa aton, no? Ara ina mabasahan sa John 3:16, no? Ginpadala niya ang iya bugtong anak para nga luwason niya kita. Di mo na nga si Jesus Christ na tao, no? Para sa aton, para nga luwason niya kita sa bagay nga nagadumdum kita sa kada December sang Christmas sa pagkatao, no? Kay si Kristo Jesus napakatao para luwason kita, no? Amo na iya ang gusto sang Ginoo, way saya nagapaminsan sang iya lang, way atan niya ginpabayaan hasta san-o nga magapabilin lang kita sa pagpakasala para nga ang aton kalag matagbong na lang gid sa impyerno. Wala kita ginpabayaan sang Dios. Amo na ang rason kun nga kinahanglan tagid nga magbasa Bible, magtuon sa pulong sa Ginoo para diri naton mahibaluan ang aton ginahimo maayoman o kon malain. Ha? Ti karon kay nahibaluan na naton nga ang Ginoo nangin maalwan para sa aton kag wala saya nagapaminsa sang iya lang kundi ang iya ya ginapanumdom kita. So kita naman nga mga tao, ano ang aton nga ibalo sa iya? No? Anong aton ibalo sa iya? Sa kaayos ang Dios nga ginahimo niya para sa aton. Kita ang problema mga ka-stations, mga abyan, mga utod ko sa Ginoo, ara sa aton ang problema. Nga ginatudluan na kita nga magbasa Biblia, ginasiran na kita sa pulong sa Ginoo kung hindi man kita magbasa sa Biblia, pero ang kakulangan ara sa aton. Wala naton ginatagaan sang bili, wala naton ginatagaan sang atensyon, ang pulong sang Dios nga ginashare sa aton. Amo nang kakulangan naton, amo na gani nga magbugtaw na kita sa kamatuoran sa subong panahon. No? Lantawan nyo balang ginapakita sang Ginoo para sa aton. Ini pagpangandam para nga sa iya nga pag-abot maluwas kita. Ti karon si Jesus Christ alin sa pagkatao yan nga daan niya, ginhingabot na ni siya kay hindi gusto ang kaaway nga may manluluwas diri sa kalibutan nga mag-abot. No? Tunan ta na bladason ang kung paano bala ginhaboy sang Ginoo si Satanas diri sa kalibutan. Nami mo. Dami. No, dira naton may baluan nga si Satanas gali ginhaboy, ginhulog diri sa kalibutan. No, sunod tungod sa iyang pakig-kompetensya sa Dios. Na tunan ta na dason da. I-share ta na de tapos para ma-sharean man naton, no? Di man aton diri sa bungaga. Ang Dios ginhingabot hasta alin sa pagkatao, hasta nagdako sabi tapos nagapangwali to sa sige mangyapon panghingabot siya sa mga parisiyo to. Grabe ka pagpanghingabot, patyo na ipapatay sa sanghari pagkatao niya mismo. Tapos wala sa napatay, nagdako sa nagpangwali sa adlaw ng inugpaway. Ginsupak ito ang ginobra ni Moises nga kuan nga pagsulundan kay may isa sito sa pulo ka sugo ay isang nakatuman sa to, no? Kung nagasubaybay ka mo sa sining programa kadaaga, damo na tato sang natunan, no? Di mo na nga si Kristo Jesus nagapangwali gid sa kay gusto niya gid nga maluwas kita. Wala ya ginapanumdum ang iya kaugalingon. Ginapanumdum gid niya kita sa bagay nga bisan ginahingabot sa, bisan nga ipapatay siya, sige gyapon ang iya nga pangwali, sige niya pangayo ito sa mga lupog, sa mga kumpol, sa mga bulag, no? Di kita ulat lang kita nga ayuhon kita sa Ginoo.
no? Kung hindi naman tadi kaya makakita sa singa libutan, dito tayo makakita sa langit, no? Amo na nga aton nga hulaton. Tisang una sang nagapang-ayo pa si Kristo Hesus ang nagapanglakato na sa adlaw-adlaw, nagapang-ayo sa may mga malatian, no? Amo nang nasilingon na lupog, kumpol, mga bulag, mga bedridden na to ginpang-ayo ni Jesus Christ. Kutob sa nagtuo sa iya, no? Kutob sa nagtuo kag nagtuman sa iya ginpang-ayo ya gidto ya. Pati ang but silingon nga kung wala kaya nagtuo sa Ginoo, hindi yagi kaya pag-ayuhon, no? Sang amo to nga tion. Ti karon sa piyak sinatanan ginhingabot ang Ginoo hasta nga nakalabot sa tion nga ginlansang na sa cross, no? Kagin patay, kagin lubong para atutanan sa aton, para ipakita sa aton kung ano siya mapinalanggaon sa aton, pero ang kakulangan ara sa aton. Sa piyak sang ginhimo sang Ginoo kadamo pa sa mga katawhan nga wala nagpati sini nga ang aton manluluwas nagpalansang sa cross kagin patay sang kaaway. Ang pagkilala nila sa kay Kristo Jesus ya tawo. Kay may unod kuno kag may bukog, na? May tulan. Amo na nga ang pagkilala nila sa tao sa aton nga Kristo, hindi Dios kundi simple lang nga tao kay nagpakatao. Amo na bala kadamo sa mga reliyon nga nagapatalang, na? Nga ang pagkilala amo na naginhimo sang Ginoo pero lisuon pagid nila ang panguna-una sang tao. Ano ba ang purpose kun nga ang ara sa John 3:16? Kay ginigugma sang Dios ang tawo. Sa bagay nga ginpadala niya ang yabugto nga anak, put silingon na tawo ang aton manluluwas. Siya yung nagluwas sa aton, pero ginapasimple pa naton, ginahusgahan pa naton nga si Kristo Jesus tawo gid lang. Ano nga pagpati ang imo kung amo nang imo nga prinsipyo? Ang pamangkot sino nagtuga sa imo kung naman ang imo nga prinsipyo nga wala ka nagtuo nga si Kristo Jesus nagpalansang sa cross kagin patay kagin lubong, no? Kasi katatlong adlaw na banhaw na siya para gihapon sa aton, ginpakita niya nga bisan ginpatay siya nabanhaw siya para nga luwason gyapon kita. Tapos ang tao mapatalang gyapon, no? Ang tao padayon gyapon nga magsimba sa Dios nga ginadumilian sang Dios, sang buhi nga Dios ang nga mo nagapanagya sa aton kabuhi. Kung nagatuo ka sa Dios kag kung gatuo ka nga si Hesukristo tao gid lang pamangkutang imo kaugalingon kung sino ang nagtuga sa imo. No? Sino ang nagtuga sa sini nga kalibutan? Kung may mga propiedad kada subong sino nagtuga sina? Lapad imo kadutaan, lapad imo nga kuanda mga kaumahanda. Sino nagtugas ang duta? Sino nagtugas ang langit nga naga-provide sang asang aton nga kasanag? Sino nagtugas ang adlaw nga nagasilak sa adlaw? Sino nagtugas ang bulan nga nagahatag sang kasanag sa tion sa kagabihon? Kung hindi ang Ginoo. Hindi naton pag ipatalangon ang aton kaugalingon kay kadamo sang ginapatalang sang mga gapakilala nga kuno alagad sang Dios pero ang ila ginatudlo pagpatalang gid lang sa tao. Ti pareho sila karon bala gin-remind ka suno sa pagpalangga sang Ginoo, gin-remind ka sa mga controllers, gin-remind kita sang alagad sang Dios. Nga hindi kita magsimba sa Dios kay ginadumilian na sang Dios, gakahakig ang Dios, gakaimon ang Dios aton. May rason pa kita nga mangakig. No? May rason pa kita nga magambal nga grabe pagpanghingabot mo sa akon. Pero sa totoo lang hindi na pagpanghingabot kundi nga pagpalangga na sang Dios kay gusto sang Dios maluwas kita. No? Gusto siya sang Dios siya nga ang aton kabuhi ibalik naton sa iya kay siya nagapanagiya sini. Hindi si Satanas. Si Satanas siya na yung katudlo nga magsimba ka sa Diyos sa patay nga Diyos.
hindi ang Ginoo. Ti kon ginremind magkamanda sa imo nga bisyo, drugs ka na karon, ginlaygayan ka na, gin-advisean ka, gapahubog ka daw adlaw, ay isang adlaw nga hindi ka hubog. Gin-advisean ka, ina pagpangingabot bala na. Hindi na pagpangingabot, kundi nga pagpalangga na. No? Gugma sang Dios. Kaya ang Dios naton, wala siya nagapanumdum sa niya kaugalingon, kundi ang ginapanumdum niya ang aton kaluwasan. No? Kaya kung ang Diyos natin, ang iya lang kaugalingon ginapanumdum niya, hindi na siya magpalansaw sa krus. Hindi na siya magpangahayo sa mga balitianon to. Kung iya lang kaugalingon, ang iya ginapanumdum. Tikadamo sa ginapatalang, ang ako lang diya mambal sa inyo sa bungaga, mangkutan nyo lang balang inyo kaugalingon. Kung wala ka magatuo, nga si Isu Kristo ginpatay para sa aton, mangkutang imo kaugalingon kung sinong nagtugas sa imo, kung sinong nagtugas ang langit kasanduta. Kaangay lang sina nga wala ka kapati sa pulong sa Dios nga ara sa Biblia nga ginatudlo sa aton. Kung ginapasimple mo lang nga si Isu Kristo, tao gid lang. Oo. Amo na lang ginhimo sang Ginoo, ginsay ang iya mga hinimoan ginsaysay sa Biblia. Ginsulat sa Biblia para nga mabasa naton, para nga makabugtaw kita sa kamaturan, ipasimple pa naton. Oh. Himuon ta pa nga nagapanghingabot ang nagashare sa imo, nagatudlo sa imo. Malain pang aton buot. Hindi kita dapat mangin ipokrito. Ang pulo nga ipokrito ara na sa Biblia. Basi mambal ka magkaroon nga gapamayayaw ko bla, pero ang tawag sila sa mga tao nga mga ritubado, mga ipokrito nga wala nagatuo sa Dios, wala nagatuman sa pulong sang Dios. Di lawayan gani kita nga balon kita nga ipokrito, no? Lawayan gani kita nga balon kita nga ano nang imo kabuhi man? Daway ka na ya puturo haw, puro ka na lang bisyo. Tahor ka na, palahubog ka pa, gadrugs ka pa. Ang pinakalain, way ka pa nagtuo sa Dios. Ti anong boss damlag mo sina. Ti kisa malain pa nabot na ton. No, kung nambalan kita sa mo sina. Pero sa tutod, kung kabalo lang kita magbaton sa kamatuoran, hindi na ya pagpanghingabot para sa imo. Ha? Gin-remind ka lang kay para nga mangin matarong ka man, no? Nga anak sang Dios. Ti ano ba ang aton Dios aw? Bad ang aton Dios nga magpakabad man kita? Ang aton niya Dios good, hindi bad. Ti kun padayon kita sa pagkabad, gahimo padayon kihapon kita sa paghimo sang kalautan, ang aton sinaya nga Dios amo si Satanas. Kay si Satanas niya gasabwag na iya sang kalautan. No? Hambal pa di gani sa may Unang Korinto man gapon, kapitulo 10, bersikulo 24 hambal dire. Hindi ninyo paghuna-una ang inyo lang kaugalingon nga kaayuhan, kundi huna-una ama ninyo ang kaayuhan sang iban. Na, di ba? Tama ka klaro sa sining nga mga bersikulo. Amo ni ang rason kung nga ang ari ini nga ministry padayon nagapukaw sa aton, padayon nga naga-share sa pulong sa Ginoo kag padayon nga naga-ut sa aton tagipusoon kapag una-una nga hindi lang nato pagdumdumon ang aton kagalingon kundi ang panumdumon taman ng iban nga tao. Amon ang rason kung nga gina-share ta dire ang tanan nga pulong sang Dios nga ari sa Biblia. Bahala na nga kon anong hambalon sa aton basta isugit ang kamatuoran. Kaya ang rason sina nga gusto ko gid i-share kay gusto ko ang akon nga mga kauturan, ang akon nga mga abyan, ang akon nga mga friends maluwas. Wala ko ginapanumdum mga akon kaugalingon kaya mo ni sugo sa Dios. Nag-share kita sa pulong sa Ginoo ang purpose ni nga
Reunion kita dito sa langit. Bo, ano yan kanami kung ma-reunion ta dito sa langit, no? Kagupod na nato ng Ginoo. Di, makon mo, sunod sa gini-explain sa Biblia, nga ang langit, bulawan na to ya. Ang aton ginalapakan, no? Ang aton niya ang kumbaga ang balay ta to ya, bulawan na ya, no? Hindi na to ya hayop-hayop, hindi na to ya human sa nipa, hindi na to ya human sa mga kahoy, siminto, kung ano pa nga klase sang balay. Dire bisan marmol pang imo nga balay, bisan bulawan pa ang kolor sa imo balay, hindi ka ma-enjoy. No? Anon mo ng bulawan ang balay mo di sa kalibutan, bulawan ang kolor. Pero ang imong pangginawi wala nakasentro sa Dios. Tikon kita nga mga pigado, tikon gahandom gin man niya kita ya sang mansyon nga balay. Nami nga balay. So handom mo naton ang kaluwasan. No? Nagantos man kita di subong sa kainiton nga halos wala nagakatahaw na gani ang init sa simento, maagahan na lang init pang simento sa imo nga balay. Ang karsada, lapak ka bla sa karsada, guwa ka mo sinyo balay bla. Tiniil ka mo, lapak ka mo sa karsada, init pang dalan. Bunga ina, sang grabe nga kainiton. No? Ti inaya, silak pa lang na sang adlaw, nga kainiton. No? Ti kun example tadi ang kuan, ang imperno nga pito ka sampaw ang kainiton. Ti ang nabatsagan ta sinibi sa subong nga tiyempo, subong nga adlaw mabatsagan ta ang 45 degree nga kainiton. Ti kun imo nabi pito ka doble. Kangay sa gin-expound sa imperno nga mo na kainiton sa imperno. Oh, grabe ko no. Inayang imo na ang ato na nga kalag dito ginasugba kung wala kita maluwas. Ti subong nagaantos kita sa init. Ano ang gasulod sa imo paminsaron? Ayhan magasulod sa imo paminsaron nga bo. Gusto ko gid Lord maluwas. Gusto ko gid Lord dito kuya maupod sa imo. Hindi kuya sa kalayo sa imperno, hindi ko tuya sa imperno. Kay diri gani sa kalibutan. 45 degree ang kainiton. Grabe na nga kainit nga daw hindi ka na magwa sa imo balay. Way ka paliwansan kay bisan sulod sing imo balay gabaga-baga gaaso-aso, gausbong ang sobra nga kainit sa simentado nga balay. So kabay pang kita nga nagapamati subong aga. Basagi kita Biblia kung ano ka matuod ang kaluwasan para maintindihan ginaton. Kinahanglan kabalo kita mag-accept sa kamaturan, Lord. Grabe na ko ka makasasala nga klase sang tao, pero gusto ko ni bayaan. Ha? Gusto ko ni itadlungon ang akon kabuhi samtang hindi pa uli ang tanan. Tani kabay pa nga makahambal kita sa amo sina, no? Di akon subong alin sa nagtutom ko sa sininga ministry, siling ko nami gali kon Kristohanon kana kay bisan ano pa nga daog-daog sa imo, makontrol mo ng imo kaugalingon, no? Makasiling ka sa imo kaugalingon, sige lang, pabayi lang sila, may Dios nga manluluwas naton, no? Pero kung way ka Dios, kontrahon mo man sa, no? Pero kung Kristohanon ka, makasiling ka gid, hambal sang Dios, pagi sa Biblia, higugma ang imo kaaway. Ti kaaway mo na gina, igugmaon mo pa. Ti kung igugmaon mo na siya, hindi mo na siya mangin kaaway. Kay bisan ano na siya kainit ang ulo sa imo, kung ginapakita mo nga maayo ka man gyapon siya, ang kainit nga nabatsyagan sa imo kaaway, mabugnaw lang na. Tungod nga nabatsyagan niya man, ang imo gugma para sa iya. Nga sa piyak sang tanan niya nga ginahimo, ginpalangga mo sa gyapon. So hindi mo na sa mangin kaaway.
Amo nang ang punto sang hambal sang pulo sang Ginoo nga ara sa Biblia nga higugmaang imo kaaway. Ang iban ka pamangkong, paano mo na higugmaon kaya kaaway mo na gani? So ang buot silingon sina nga kung nangin kaaway mo man sa, nangin kaaway ka man niya, higugmaa sa bala. Ikaw ang maging silbi nga tubig kung siya nagakalayo. Kay para nga ang nagakalayo, nagabaga-baga, mabugnaw lang na kung masubuhan sang tubig. Amo nang buot silingon. Testingin niyo bla, may kontra ka mo, bugnuha sa ayuhi siya, istoryahasa. Kay dasig lang na mabugnaw. No? Makibot na sa, mayo sa sakon, no? Amo na tong ginimo ko siya, mayo sa sakon. Subot silingon ang nagabaga-baga nga kainiton sa iya tagipusoon, wala na, madula na lang na iya. Ha? Tiyan mo nang gusto sang Diyos mo. Hindi kita manumdum sang aton kaugalingon lang. Hindi kita magsiling, bayda sila. Mayon niya kabuhi, kuya. May mga propidad, kuya. May mga pagkabutang, kuya, nga makabulig sa akon. Sila ya, wala na ya. Ano man lang na sila man? Ha? Hindi gali kita pwede magambal sang amo sina. Ya? Kay bisan manggaranon pa kita, hindi na makabulig sa imo kung ikaw lang nagaisahanon. Di, may salakyan ka, dua ka bilog imo salakyan. May balay ka, dako-dako. Tapos may kwarta ka sa bangko, damo-damo. Sa imo da balay, may mga kwarta ka da sa mga bulutangan mo da, damo-damo man. Pero ikaw lang isa, damo ka kontra, kay nga palaaway ka. Ti anon mo na, no? Isa ka bandol pa dang imo kwarta da. Kung ikaw lang da isa, way sa mabulig si imo. Hinali karon mas stroke ka da. O kung maglain pa matsyag mo matrangkaso ka, hindi ka kabangon, sinong mabulig si imo? Kay palaaway ka. Kay dalok-dalok ka. Imo lang kaugalingon ginapaminsar mo. Mapatay ka na lang sa higad. Ang imo na yung nga magkwarta da, hindi man na magbangon para nga buligan ka. May tao man ato ng kwarta, pero ti picture. Hindi man na yung makagbangon kag makabulig sa imo, kag dalon ka sa ospital. Hiluton ka, kung galain matsyag mo, hindi na makabulig sa imo. Ang imo na nga salakyan, kung hindi mo na pagdriban, hindi mo nakadalagan. No? Tibot silingon, nga kinanglan tagidya, nga magpinuligay. No? Magpinuligay kita para nga hindi kita mabudlayan. Kag amo nang gusto sang Dios nga matabo sa aton. Tigisa ang tao gakadulaan malang ya salig sa imo kay bisan pa sa piyak sang ginahimo mo. Way ka man gapati sa iya. No? Ando-andoon mo malang sa sara sa imo tubang, pero sa likod sina pagtalikdanay nyo nga duha. Ginamulay mo man sa gapon. Ginambalan mo man sa gapon. Sino ginasaya nga mag-share sa pulong sang Ginoo sa akon man. Damo ko ya kwarta. Kasarang ko ya. Ti siya lang tawabla. Kristohanon sa tuod, propigado siya. Mayara gina mga tao nga mo sila. No? Nablang grabe ka mag-criticize. Ti hindi kita magkalipat. Ang aton manggad, ang aton mga propidad, hindi na yung makabulig sa aton. Tistingin nyo bala nga pagigabyan lang ka mga pagigabyan, no? Nami kung namo kaabyan, kay bisan hindi mo ya parinte, damo mabulig sa imo kung kakinanglan ka bulig, no? Damo gadayaw sa imo kung mabinuligon ka, maalwan ka, damo mahibi sa imo kung mapatay ka gani. Makibot lang ang imo pamilya, pagkapatay sang himata mo, damo tao ba? Damo ang gusto mabulig. Gasalalampaw ang tinapay. Galabot lang ang sinako nga bugas. Kag mga cash nga ginapanghatag. Kung nami ka. Di ba? Naka-experience na kamo sang tao nga napatay nga
sang buhi pa sa alwan siya, tapos pagkapatay niya, grabe nga tawo. Amo na kon mayo ka nga tawo. Wala ka kontra. No? Ang imo mga kaaway, ginigugma mo, ginbuligan mo. Nga bisan ginaaway ka, ginbuligan mo man gyapon nagpaubos ka. Kangay kay Hesus Kristo. Ang aton Ginoo, bisan grabe ng aton pagpakasala, grabe ng aton nga ginahimo, nagsimba na ang tao sa Dios, nagsimba ng tao sa hindi matuod nga Dios, pero ang aton Ginoo, padayon nga nagapahanumdom sa aton, para nga maluwas lang kita, wala kita ginpabayan sa Dios. Sa piyak sang aton ginahimo. Sa bagay, nga ang ini nga ministry, padayon gid nga mag-remind sa kada isa sa aton. Tiyan mo na yung gugma sang Diyos. Wala yan natak-an ang Diyos sa aton. Ti wala tonta pa kay wala natak-an ang Ginoo, wala tonta pa. Ya? Nga matak-an na sa kag hulaton pa naton nga mag-abot na sa kaghukma na kita. Hulaton ta pa bala nga mangin matarong kun patay na kita. Sa bagay ti paano pa kita mangin matarong kun patay na kita? Ang punto is hulaton ta pa bala nga mag-surrender na nga aton lawas, mapatay na nga aton lawas. O kung kahimalatyon na lang kita, antes pa kita maginulsol. Samtang baskog pa kita, balik na kita sa Ginoo. Magkabuhi kita, suno sa kabubuton na sang Diyos. No? Ang ako lang mabilin sa inyo subong aga, simbahon naton ang matuod nga Dios, hindi ang Diyos. Na? Kaya mo na yung gusto sang Dios. Mga Dios na yung ginubra sang tao, hindi na tuod nga Dios. Dapat, ang aton simbahon, ang aton tuuhan, ang aton patihon, kung tumano naton, ang Dios nga nagtuga. Hindi ang gintuga. Kung kasimba ka na karon sang gintuga, hindi na matuod nga Dios. Dapat ang simbahon naton ang nagtuga. Di sino nagtuga? Sa di naton mabasa ang pag-obra sang Ginoo sang langit ken sang duta, ara sa Genesis, di ba? Basahan nyo lang Genesis bala. Kung gusto nyo gin maribalaan ang kamaturan, kung paano ginobra sang Dios ang kalibutan, basahan nyo ang Genesis. No? Buos silingon ang nagtuga ang aton buhi nga Dios. Hindi ang gintuga sang tao. Nga simbahon naton na, pasbi, imo kada sang kuan gra karon, imo kada sang imahe ni kung sino nga santos, kung sino nga birhen, tapos amo nang imo simbahon. Ikaw nag-obra, ikaw yung masimba sa iya. Di ba, dako-dako nga pagpatalang na sa imo. Dako-dako na yung pagpatalang sa imo. Ikaw ang nagbindita, paribla sa pare, bla. Ikaw ang nagbindita, ikaw man ang nagsimba sa iya. But silingon, nga hindi mo na yung pagsimbahon kay ikaw na yung nagtuga. Ang simbahon naton ang matuod nga Dios. Nga wala nagapaminsar sang iya lang kaugalingon, kundi ang ginapanumdum niya kita. Para hindi kita pag-isugba ang aton kalag sa imperno. Tandaan ta ginapirmi. Basi may magambal nga ti paano mo na Brother Mangga na mapamatudan. Kaya why pa man ka napatay? Ti ulatada mapatay ka. Lantaon ta kung may kaluwasan ka pa. Kadamo sang mga palanggira na sa Biblia nga na-share na nandito naton gani, no? Ngang manggarano napatay, gusto ya maluwas, hindi na sa maluwas, ara na sa impierno. Ang pigado nga mo nangin kaluloy, gindaog-daog, ginpagutuman, pero nagtuo padayon nga nagtuo sa Dios among naluwas. Palanggira na.
Wala ton ta pa nga mapatay ta. Kung mapatay ta, hindi na naton mabalikan. Kaya nga, paano ka makabalik ang imo kalag sa imo lawas? Kay pagkapatay mo gani, tawgan ka na dayon sang ang funeral parlor, kay dalon ka na to, kay imbal sa mahon ka. Doon ka to, kuhaan ka to sang dugo. Tinluan tong imo kasudlan para hindi ka magbaho. Tapos islan ka sang formalin. Na, makabalik ka pa sa lawas mo? Hindi na. Hindi mo na mabalikan ng imo nga lawas para makahinulsol ka pa kung gusto mo maluwas. Kulaton mo na nagid lang nga ang paghukom sa Ginoo kay dito kagid ihaboy sa impierno. Di mo na gani nga samtang buhi pa kita kay kabalo pa kita kung mapatay kita din ta makadto, panginpusla na ni naton. Nga may baluan ang kamatuoran kay makasarang pa kita. Makasarang pa kita magbasa, makakita pa kamo na magbasa. Kami gani nga mga bulag, gapaningwa gid nga makabati sa pulong sang Dios, makabasa sang talking Bible para nga makabugtaw sa kamatuoran, para maluwas. Gapaningwa magitaway man ta sila nga naluwas na gid ko. Gapaningwa pa lang ta, gapadayon pa lang kita sa pag-agi sa makitid nga dalan. Na tingaton dire padayon gid. No? Asa magabot ang aton Ginoo. Kaya nga aton Ginoo suno sa saysay sa Biblia nga ang aton Ginoo magaabot siya kaangay sa makawat. Ubot silingon way kakabalo kung sano siya maabot. Makibot ka na lang ng imo daya partner nga nagtuo, nagtuman sa Ginoo, ginsubmit yan na. Di ikaw yung wala nagtuo sa Ginoo, pabilin ka kay hukman ka pa. Dito ka gid sa impierno, kay way ka nagtuo sa Dios, way ka nagtuman sa Dios. Hindi na pagulata ang ina nga tion. Samtang baskog ka pa, samtang may panahon ka pa nga nabilin, pabilin ka na sa Ginoo, hindi sa demonyo. Biyahing bisyo mo, biyahing pagkapalahubog mo. Kay kung hubog ka na, hindi ka na kilala na sa Dios, pati Dios na ginamulay mo na kung palahubog ka. Di ba? Isog ka na mo, way ka na kulba. Di way ka na kahadlok, bisan siran ka pa sang pulong sang Dios. Masabat ka pa, kay hubog ka. Mabato ka pa sa Dios, mabato ka pa sa tao nga nag-share sa imo sa pulong sa Dios, kay hubog ka. Ara ka sa idalom sa makaulubog nga limnon. Nga among makahalit sa imo, ginhalitan mo lang ang templo sa Dios. Biyahe ang pagkapalahubog, biyahe ang sigarilyo nga makahalit sa baga mo. Kag biyahe ang pagpakasala. Biyahe ang pagkabutigon. Biyahe ang pagkadalok, biyahe ang pagkamayayahon. Kay hambal bisan dumdumon tagid perme nga ang Dios gani way gani sa nanomdom lang sang iya kaugalingon kundi gindumdum giniya kita. Busilingon nga dapat dumdumon tagid ang aton isig katawo hindi lang aton kaugalingon. Biyahe ang tanan nga bisyo. Biyahe ang tanan nga ginadumilian sang Dios kag magpabilin sa kabubuton sang Dios. Mo nang aton nga obrahon. Kalabanan nga ginahimo sang tao. Pwede saya. Ang aton lang diya. May hara man na sila nga ila. Kay hadlo ka malabawan. Hadlo ka nga perde sa paindis-indis, sa padamo-damo manggad, sa padamo-damo kwarta, sa padamo-damo tinawo, sa padamo-damo pagkabutang. Ano pang bisan ka kinanglan to bulig ang migo mo, mga kilala mo, mga friends mo, way na sa obra o kon kulang to sa sang mga
Pag panglaygay, ginapabayaan mo lang. Kaya hindi ka gusto nga malabawan. So kabay pa nga dulaon naton. Dumdumon ginaton kung paano kita makabulig kaangay sang aton Ginoo. Ha? Ay, amo ginang dumdumon ta pirmi paano ko to sa mabuligan man. Ha? Kay ka pangayo sa bulig. Anong ibulig ko to siya man? Way man ko di kwarta. Pero may bugas ko di. Tagaan ko to sa bugas. Tapos, ara sa ospital, kinanglan niya to pinansyal, anong mabuli ko siya man? May kwarta ko di, pero ibakal ko pa ni pagkaon namon mo. Partidaha lang. Partidaha lang. Nga makakaon man to sila, makakaon ka man. Di ba? Hindi nga, baylang to sila. Gamay man nga dana akong kwarta. Bahala na lang to sila. Hindi kita manumdum sang amo sina. Kay kung mabinuligon kita, ang grasya gatubod lang. Kung naghatag gali kita, may maghahatag man sa aton. Hindi nga, amo nang ginasiling lang nga, hindi lang nga, give ka lang nga give. Muna ba nila, give and take. Kaya man na. Himo kita sang masarangan. Ang masarangan talang nga, way man na pilitay. Ang suno lang sa aton nga, ikasara nga mabulig. Ang importante ka binuligay kita. Bisan ano pada sa makasasala para sa imo panulog. Bao dulaan na ng imo pangusga. Kag hindi ka na magsiling grabe man ang iyagin imo na sang una, marisi na da. Kapa na siya, bro, nung kita nga magambal gali sa amo sina. Kay bisan gani kita nga makasasala, padayon gapon ang Ginoo nga nagapukaw sa aton tagipusoon. Way sa na yan nagasurinder. Kaya kung nagsurinder ng aton Ginoo, subong guro, pwede sigida, pwede kita hukman sang Diyos. Wala na niya kita ginatagaan sansa. Kung hindi iya maluluyon ang Diyos. Galing sa piyak sang iya pagkamaluluyon, padayon siya nga nagapanumdom sa aton. Pero may gintalana siya nga adlaw nga amo ang pagluwas sa aton kag amo ang paghukom sa aton. So kabay pa nga panumdumon ginaton permi ang kayuhan. Ang kayuhan sa aton isi katawo kaya mo na yang gusto sang Dios, Kung may kayuhan ka na baton, i-share man, para nga mapuslan man to sang iban. Hindi talang gali pagpanumdumon ng aton kagalingon, kundi nga ang kayuhan sang iban panumdumon taman para nga may kung anong kayuhan nga aral sa aton, may kayuhan man sila nga mabaton. Suno sa kabubuton man sa Dios. Suno man sa aton nga ginhimo. So, amo lang na akon nga ma-share subong sa inyo nga aga. Kabay pa nga mangin klaro man kag nakahatag man ta sang gamay nga pagtulunan about sa aton nga pagpangabuhi, Kagabay pa nga ini nga pulong magapabilin sa aton tagipusoon nga hindi kita magbatsag sang kahisa, pagdumot, pagpakig-away, dulaon na naton na. Kay panumdumon ta na pirmi kung paano ta makahimo sang kayuhan sa aton isi katao, So salamat gid sa nagapamati sa aton subong aga. Salamat gid sa inyo. Kagabay pa nga i-accept nyo gid ang Dios sa inyo kabuhi kag batunan ninyo si Jesucristo nga inyo manluluwas. Kay si waay sang iban nga nagapanagya sa aton kabuhi kundi ang Ginoo nga nagtuga sa aton. Naghalin kita sa lunang, ginporma kita sa Ginoo nga tawo kag ginhuyupan niya kita. Bot silingon ang Ginoo ang naghatag sa aton sang kabuhi, Hindi ang iban nga tao, hindi ang gintuga,
kundi ang nagtuga sa aton ang buhi nga Dios nga among nagapanagiya sa aton kabuhi, no? Muna nga ang aton kabuhi ibalik naton sa iya kay suno pa sa Manugwali City versikulo 12 nga kung mapatay kita ang aton espiritu magabalik sa Dios kag ang aton nga lawas magabalik ini sa yabok, no? Hindi kita magpati nga nagaling kita sa amo, tiyang pamangkot ang amo di nagalin. Tuuhan nato ng Biblia. Amo nang pinaka-importante gid, no? So salamat gid sa tanan-tanan. Mapasalamat na lang kita sa Ginoo paagi sa aton nga closing prayer sa pag-antes ako magtapos sa sining pag-share sa pulong sa Ginoo, no? So ginapangabay ko gid ang kada isa sa pag-upod sa aton nga closing prayer. Itugyan naton na naman sa iya ang aton nga mga palabuton, ang aton nga mga handom sa aton gabuhi, ano blang aton nga mga handom. Hindi lang ta maghandom nga magbilyonaryo pa kita kay hindi na naton nga madala. Malapit na lang ang katapusan sa sining nga henerasyon. Sa sunod sa ginapakita niya sa aton, ang tao sa gobyerno nagagilinamo na, wala na nag-iinsindihanay, ang kalamidad nagadamo, ang mga trahedya nagadamo, ang kainiton nga mabatsagan naton sobra-sobra na buot silingon ang nasulat sa Biblia nga nagagira sa iban nga pungsod ga away ang pungsod kag pungsod, may mga linog, may mga baha samtang diri sa aton pati nakainit. Buot silingon ari na niya sa Biblia. Kung gabasa ka mo Biblia, mabalaan nyo gini. Ako nabasahan ko na ni. Amo ni nga makasiling ko nga ini mga sign na ginapakita sa Ginoo nga malapit na lang ang iya nga paghukom sa aton. So kabay pa nga ini preparado na kita sa pag-abot sa aton Ginoo. Anytime nga mag-abot ang Ginoo kabay pa nga naka-prepare na kita. Kagabay pa nga aton panguna-una kag tigpuso na sintro na sa Dios para nga isa kita sang iya pagalwason, ha? So magapangamuyo kita. Amay namon nga balaan Ginoo, siniaga nagapasalamat kami sa sining kagayunan ginhatag mo sa amon. Salamat sa imong mga pulong amon natun-an, nabasahan kag nabatian Ginoo. Kabay pa nga ini nga pulong magapabilin sa amon tagipusoon kapang huna-una kag ma-share man namon sa amon kapariho nga mga tao Ginoo. Ikaw ang nagsiling akon magasalig kami sa imo ara kagid nga naga luwas sa amon kabuhi. Kani kabay pa ikaw gid ang makig-upod sa amon pagpangabuhi sa piyak sining mainit nga panahon Ginoo. Hatagi man kami sang ulan, hatagi man sang kasulbaran man ang amon mga problema Ginoo. Ilikaw man kami Ginoo sa mga sunog, ilikaw man kami Ginoo sa mga kalamidad, ilikaw man kami Ginoo sa mga trahedya, ilikaw man kami Ginoo sa mga malaot Ginoo. Kabay nga ikaw gid ang magapabilin sa amon tagipuson kapag huna-huna Ginoo. Kabay pa nga ikaw gid ang magapakamayo man Ginoo sa tanan-tanan nga mga modulators sa sininga frequency nga nag-monitor sa bungaga. Upod ang bugos nila nga pamilya Ginoo. I-bless man sila, batuna man dira sila sa imo tubangan Ginoo. Kagabay pa nga ikaw gid ang magapaghikot sa kada isa sa tanan nga mga modulators, sa sininga frequency sa tanan man nga mga viewers Ginoo sa Facebook live Ginoo nga naga-view sa bungsat sa amon sa bungaga Ginoo. Ikaw gid ang magapanghikot Ginoo. Kabay pa nga ikaw gid ang patunga sa amon kabuhi. Ini tanan hindi namon masarangan kung wala ka sa amon kabuhi. Wala gid kami sang mahimo, wala gid kami sang ikasarang kung wala ka sa amon kabuhi. Nagasurinder kami sa imo Ginoo sa bungaga. Kagabay pa nga ikaw gid ang ayo man sa may mga sakit, pamalatian Ginoo, ubo, sipon, trangkaso Ginoo, kag sa tanan-tanan Ginoo nga ginabatsag sang tao Ginoo. Kabay nga ikaw gid ang pakamayo Ginoo sa tanan-tanan nga mga kontroles sa sininga ministry Ginoo. Kagabay pa Ginoo nga ikaw gid ang upod man sa amon palabuton nga anniversary sa sininga ministry Ginoo. Pakamayo kami, i-bless kami Ginoo, ipadala man sa amon ang amon nga mga kinanglanon Ginoo.
sa pag-abot sa sinanga pitsa Ginoo. Kagabay pa nga ikaw gid ang makig-upod man sa mga naga-mobile subong sa dalanon Ginoo. Idulong man sila sa ilang kalatuan nga safety. Kagabay pa Ginoo nga ang kada isa sa amon ikaw gid ang bless kaga tudloy pagig kami kung anong amon nga himuon Ginoo. Kabay pa Ginoo nga ang makabati sing imo nga mga pulong ila pagabatunon Ginoo ikaw gid ang magapanghikot sa kada isa Ginoo. Kaga ginatugyan ko man sa imo Ginoo ang amon nga mga ginatrabahuhan i-bless man Ginoo ipadala man sa amon ang amon nga mga kinanglanon sa adlaw-adlaw namon nga pagpangabuhi. Wala kami nagapangayo Ginoo sa imo nga mangin bilyonaryo kung mamilyonaryo kami. Ang amon lagi na pangayo sa imo may gamiton lang kami sa adlaw-adlaw namon nga pagpangabuhi. Happy na kami Ginoo para sa imo Ginoo. Kay kami nagahandom gid sang kaluwasan nga ginapromise mo sa amon. Gusto ginamon Ginoo magupod kami sa imo kanay patawara kami sa amon nga mga sala. Nakasala kami sa pulong, sa buhat kag sa pagpabaya namon sa amon kaugalingon. Kabay pa nga ikaw gid ang upod kag mga bless sa GSP Blind Massage kag sa GSP Blind Massage Ginoo. Pakamayo kang kada isa sa amon bisan pang mga kaupdanan namon Ginoo. Ikaw gid ang mga bless man kag ikaw man ang mga pukaw sa tagsa nila katagipusoon nga maglapit man dira sa imo. Initanan ginatugyan namon sa imo nga may dako nga pagsalig, pagdayaw ka pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon manluluwas. Amen. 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 Amen, amen, amen. Amen. Thank you, Control. Sa pulong sa Ginoo nga magindala sa sininga aga. Amen. So, thank you gid sa inyo tanan-tanan nga nagpamati, nagmonitor subong aga, kabay pa nga ang Ginoo gid ang magapangamaya sa aton tanan-tanan. God bless all stations. God bless. Ang inyong control, Brother Mangga, on standby. Good morning sa tanan nga mga stations nga ari diri. Balik na kita, normal modulation. God bless all stations. Good morning.